Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa liwat, may adayad na naman nga hapon sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome na diri sa Action Reports Afternoon Edition. Liwat na naman kita nga magapangalagad karon iyang adlaw sang Martes. Kadasig lang sa aton sining nga may nadlaw, yari nga kita sa Petsa 3. Ikatatlo na kita nga bulan karon nga 2020. Daw sang kasanulang kita nagtamyaw sa inyo Happy New Year. Bulan sang Marso na naman. Idog-idog kita. Pula na naman ang kalendaryo. Kaiti pag-abot sa bulan sang Abril, mayara naman sang holiday nga aton sining sugarawon kapin pagid ang Semana Santa. Sa ngalan sang inyo regular anchorman sa palatuntunan Action Reports Afternoon Edition, sa ngalan ni Action Marlon Hinovia. Talos kita temporaryo karon nga hapon. Action Artay hupon checking in. Tob-tob kita sa takna nga lasay sa karon iyang gabi. Ginaupdan kita this afternoon sa ngaton sining nga mga partners. Sa technical side, ang taga-pamuno sang technical department. Hulamon talang anang titulo ni Engineer Bernie Villacanas. Si Engineer, panawag niya, Engineer Bernie Villacanas. Siya subong sa transmitter toy. Pero ti ang chief technician, ang partner ta today, Bugal sang Hinigaran. Ang lugar nga madamo sang Linuto nga Bitchokoy. Mayara man sang Bukupay. Pero do'y ko katilaw nga nabitbit ya pa diya. Nyagindalaya. Aksyon Noel Pinalan. Kabuylog ta si Aksyon J.M. Baikin. Ang bugal sang taga diin kaya to'y taga Bacolod. Kadin ka nga barangay sa Bacolod. Abi ko gani kung taga Tabuk Dagat ka. Taga diri katuod sa Bacolod. Diri kagin bunag. Tingala ko taga diri man sa Bacolod na ginapangita mo kay. Nano madalag ko nga mga balita. Ang aton sini talakayon karon nga hapon. Sa Action Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Diri kita ho sa lokal. Sa City Hall with Action Dale Salazar. Komitiba ni Councilor Baribar magapatigayon sa public hearing angot sa joint venture sa Basiwa kag Prime Water sa Marso 5. Sa BCPO naman nga report, upod kay Action Eric Magbano 161,000 pesos. Nabilis ang Shabu nagkonfiskar sa 5 ka buy-bust operation alin kagabi hasta kainasang kaagahon. Tuduhin nyo pa, wagi ka mo kadudlaan, hulatan nugid nga maguntayng buol nyo. Sano po naman nga mga reports, mga ubis nga pulis sa Negros Occidental, plano i-assign ni Colonel Valero sa NOCPO Headquarters, agod matutukan nga malambot ang ila body mass index. Hala nyo, ang mga dalagko na buyon da, lain man ang dalagko lawas, lain man ang dalagko buyon.
Kaya kung dako nagid ang tiyan mo, da kabudlay igiho. Ilang tamaan nagid blado kulang kay mo exercise lain sinakon. Ang imo ginalagas nga hold upper kag ginalagas nga mga lowest elements. Tuman iya ka tuman iya ka gagmay lawas. Kag madasig dumalagan ti hapuon kagid kalagas. Amo nang balita sa lokal nga aton tutukan. Oy, nag-operate na ho. Grabe, subong operation bantay sa mga motor kag tricycle. Pero ang 73 ka mga pulis nagikan sa BCPO gagin deputize ang LTO inipangasiman na mahibaluan ang result sa to pero sunod diri sa tagpamuno sang enforcement unit sang LTO sa probinsya nga si Renato Novero. Siling niya daw laban-laban man to tanan nga makapasara. Daway magid sing dapat kabalakan sa toa. Tini sila kung mahatagan na sang ilang mga ID kag magkumpleto na ang proseso. Amo ini ang magatipon, sila ini nga mga police personnel ang maga-duty sa mga dalanon agod magpanakop sa mga pasaway kag wala nagatuman sa regulasyon trapiko. Alam nyo, kung makalusot ka mo iya sa taga-bitaw kay nagasalig lang, ang iban siling nila, ti kon ing kaso ginman, citation ticket malang na, ang isyo sang taga-bitaw. Yari kay ang multa di, sang kalibo ang pinaka-nubo kon hinali malabayan ka. Illegal parking kag ang imo sining nga obstruction bala nga violation oy sobra sang kalibura. Tikon why kay imo ti sa kalibo ay ganito gong gasolina mo ma-violate ka pati kalamay gid. Sa nasyonal ang mga report nga atong tutukan hagna nga tagan sa special power si Presidente Duterte para sa build program. Losot na sa komitiba sa Kamara. Paggamit sa nuclear power ginaduso sa Pilipinas. Pagdala sa milyones nga kwarta sa mga Chinese sa pungsod, ginpausisan na ni Presidente Duterte sa Department of Finance. Speaker Cayetano hong ginpatag ang rason sa pagkakasailan nanday Representative Songab Cagliachon. Testing sang mobile voting gin-cancel sang COMELEC tungod sa COVID-19. Pilipinas ginkakas ng travel ban sa South Korea. Magluwas sa North Gyeongsang na ginhalinan sang outbreak sang COVID-19. Amoy nasaw para mga dalagko iyang mga balita nga tuntutukan karon iyang hapon. Diri sa inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition Tuesday presentation kita March 3, 2020. Ayos Kabugusan mga detalye siya nagkaroon bantayan sa aton sining nga pagpangalagad standby na sa situational report sa patrol. Ibaloon tang palibot sa Metro Bacolod halin ko da while ago sa Lupis East daw kasarangan palang ang sitwasyon sang trapiko ng paglabay naton sa area sang Lopez East amuman na sa Station 4 kag dira sa West Negros. At least manageable pang dalagan sang traffic Ambudlay malang na kon umpisa na ang pagginutok kag rush hour na ini. Ang problema malang sila nga marutang pataklan naman sa Santa Fe kay puwerte naman na sigurado ka traffic hasta dira sa may Chinese temple nga palinyahanay o kon ginutok sang trafiko. Traffic reports. Ibalaw na to na sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Let's have Action John Diaz sa patrol. Action John, good afternoon, please come in. Ladies and gentlemen, the best anchorman on Hoy! the air. Perte. Paano pa? Daw, perte. Si paano pa? Lakpakan.
Dano to siya? Palakpakan ko ng balya, palakpakan. Di, kabalo ko hindi nakabuylo kay do sungaw sa mga pangabalya. Sungaw ka? Hindi sungaw na yung sungaw ko na bang? Ang tawag lakit, Ako, no? may kulang na da isa? May kulang isa sa din. Siyang hipon niya? Pero maayo na to. Actually, kinaprepara ko doon pang Sabaduan ko tani mong Ang ano? ang amo to nga intro eh galing kay tinatimingan galing ka nga apon karon. Kay Y. Jackson Marlon Abio. Gani. Mm. Kaya ako hindi ko na nipag-iano patipon-tipon noon pa pagwa na rin niya no. Ara lang na ko ang talent fee mo kay Action Nixon Ah? Ang talent fee mo ara kay Action Nixon. Asus kalapit sa mga lugar diri sa may Poseidon. Ara mga mo sa Station 4 labayan ko bagulang nagbalik ka mo pababaw. Ali po di Japon iti pila naman ni Borop na dampo dari diretso kala dampe man. Amo geda. Kuha lang ka mo to sang masarangan niyo Ako alam masarangan ako na pang. Ate to pwede to man. Atong kaldero nako Lalo ka dyan magtirada ako mga best anchorman of the year ka no? Perte si Action Nixon. Believe ko siya. Believe ko Siya na makauyat pagid sang program nga after sa Action Night Patrol. May plano siya nga mag-program da mo? Oo. At ikiulat naman isa sang chimpo ko na balon sa mga pungko sa. Tiyang title sa to kunong bati ko do, Action F Patrol. Hindi na pag-complete. Waka natin mo ito. Amo gani nga Action F Patrol. Action art karon nga po. Wala kita din ni mga ano gani electric nga mga ano ni nga jeepney bala amo ni modernized jeepney bala. Okay. May kita duha ka bilog o nagaranda dito ka naglabay diri mismo sa Dalan Burgos. Uy. Duha ka bilog hindi may mga pasero nga unod basi nagapulo pakita-kita man sa Dalan ngayon I don't know kung update sa Action Art kay ni bala naton na ara gyapon dra sa area sang barangay Alihis da sila ginatinaran dito na naka-house ining mga modernized jeepney ngayon pero kung nga po may duha ka mga salakyan diri o doon nagpaila-ila sa palibot sa sunod sang Bacolod biyahe karon man nga hapon posible ni pakita-kita lang away kami nadula ari na kami digyapon kung simpo ang kinanglan kag maprobahan na base lang implementar golpeada ni kung kita kay balok dining bulobantaya naman sa aton nga mga kakson-aksonad no golpeada lang natudloan kini Action Nixon tahom nga naglabay diri sa tubang sang patrol ang duha sinakya mga salakyan. Bali ano man ka karga sila pasahero o kung ilayan naglibot-libot lang sila? I don't know kung pasahero nila pero may mga sakay gid man sa sulod sang salakyan puno man ang ining modernized jeepney ngayon na nga nagamay of course front seat ganun may nagasakay driver and then sa passenger side. Why mo makita si Sir Elre ba siya nagsakay-sakay da? Sino? Sir Elre Elre Tutelos? Oo. Ay, klain pa. Nakapuli na siya? Nakapuli na siya? Nagina po to siya. Awa. Basi nagsakay-sakay sa bala dyan do katahom sini karon lang tapuli sa dulid Basta nag-joyride to, no? Hindi mo na problema ang joyride ka. Dari kaya karon Tuesday, hindi ka na mo sinakabugat ang traffic except na gilamang area dras ng Burgos Circumference Road, mga kagsyon, kaya ang pilas ng mga salakyan, especially kung ang mga motorista pa, dulong dikto na silangan nga ba, inso sa radyo Bacolod karon ginamang hapon, magkabigyan man rin ang mga heavy to be having sitwasyon sa dalagan sa trafiko. Ang salakyan ng pilas ng mga salakyan, radyo mga kagsyon, nagpanalabot dito sa Chinese Temple, padulong dikto mismo sa intersection point sa Burgos Circumference Road, sa pinagkamahin, yung pilas sa mga salakyan mangikan sa may Burgona, doon sa may barangay Granada, Crisapania, Putsulingon, Alimbukid, padulong dribay, dahil nga direksyon, mga kagsyon, abo naglabot, mandra sa tubang sa Malaligyaan, Action Art, padulong sa Burgos Circumference Road, nga intersection point na kagsyon. Kung naman sila kabugatan dalagan sa trapiko, mas lala pag ina sa tusyon sa dalagan sa trapiko, kung ang pilas sa mga salakyan naman ito na pagabasihan, gikan dito sur, padulong norte nga bahin sa sunod sa Bacolod. Makon pilas sa salakyan nagadlabot na tubang sa opisina bala ni Congressman Greg Gasapaya dra sa High Street mga kagsyon. Dapit lamang do pilagi lamang ka distansya labot na drang exit sa Bacolod City Government Center padulong mismo ina sa intersection point rin sa Burgos Circumference Road di ka naman norte padulong sur nga bahin sa Surada naglabot man drama kagsyon sa may bangga lalapit sa Philippine Statistics Authority padulong din sa intersection mismo sa dalan sa Burgos Circumference Road mga kagsyon nagka-apang-apang mano karabi nagka-apulo pa
nakabulig man. Ako ganagan na sitwasyon sa dalagal sa trapiko. Eda naman rin magkaksyon sa BS Aquino Drive. Ilabi na ang pagpanaway sa mga motorista, mga kabulisan, sa mga motorista nga nag-obstruct sa dalanon. Nagaparking skilled sang dalandra, nagapatikayon abi sang illegal nga pagpapanaog kung wala nagapanaog sa mga nagkikigo nga lugar. Ang pagparking sa mga loading and unloading area, kini naglimpyo sa dalanon. Dahil sa may BS Aquino Drive, karon nga po, resulta makabig na mga light to moderate ang sitwasyon sang dalagan sa trapiko. Apang Negros Occidental High School, mga kaaksyon sa dalan aroneta kaangay sa giapo na sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang ato magamanan sa palibot sa salad sa Bacolod. Karon ginamang hapon, nakabig naman rin yung moderate to heavy ang traffic situation mali Rosario Araneta, padulo mga kaaksyon sa Elizares Araneta. Bumper to bumper man kung kayo sa sitwasyon sa traffic sa tunga dra sa Elizares Araneta, padulong dito sa Tubang sa Gaisano City mga kaaksyon. Antes makalabot man sa may flyover. Isabi ka talupang doon, dapat man of course nagaanggid sa igtalupangod sa aton nga motoridad bago nagatugas sa mabugat kadalagan sa trapiko. Ang pinakamasinggol nga motorsiklo, mga dipasero nga jeepney o kunabi mga tricycle nga naglabay sa flyover mismo dra sa Magsaysay Araneta. Ako ni Malon magkaksyon ni kinadumilian mismo sa ato naman ordinansa kung ako nabi nga pulisa nga ginapatuman dra magkaksyon. Nga kung sa riin, nasambit na ko na parehag nga tigil ayo gid ang tanan nga mga pribado kung mapubliko radyo nga mga saragyan nga kung na maayo dra naging maglabay sa dalanon blast dalom kag hindi dito maglabay sa flyover nga kung sa riin ni talana kung tani sa pila ka mga pribado nga saragyan agud maganagan man ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa mismo sa Magsaysay Araneta. Sabay na magkaksyon resulta sa rin moderate heavy to heavy nga traffic situation Magsaysay Araneta lapos area magkaksyon sa Magsaysay Lacson. Karon nga po kaangay man sa gihapon na sitwasyon sa dalagan sa trapiko kung pasul makamadiri downtown area kanaglabay ka mo Lacson direksyon magkaksyon going Lizares Lacson padulong Hernais Lacson. Karon nga po makabig rin light to moderate ang traffic situation. Paglapod rin Hernais Lacson dugangan nga daan sa pila ka mga pribado nga salakyan nga naglabay sa mo sila dira mismo nga lugar. Maramo doon nagasugat abi sa mga estudyante gikan dira sa isa kabulutuan malapit sa ginsang angid mismo sang dalan Hernais sa Lacson. Karon nga po makabig rin moderate heavy to heavy man ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung pasod ka Japon dito downtown area labay kabi Gonzaga Lacson dire sa Magason Rizal Lacson. Karon nga po nakabig man rin moderate heavy to heavy ang traffic situation. Abiso sa mga motorista nga naglabay magkaksyon sa may circumference sa road at kami tinabangga kure. Karon nga po yung gikin sa Libertad Market uman ninyo magkaksyon na moderate heavy to heavy nga traffic situation karon ginamang nga hapon. Perti kabugat sa traffic situation dira sa mo sinang lugar kung ongoing dira ang bakbakanay adi magkaksyon sa ginaginat kay Odra at Tamburong sa mo sina mismo nga lugar karon gid lamang nga hapon. So para mag-aksyon na mga sitwasyon sa dalaga sa traffic at magabalan sa palibot sa Salad sa Bacolod karon gid lamang nga karon hapon mantayan karon ang pagparehag diri ni Police Major Sherlock Cabana ang station commander sa police station number 2 mag-aksyon kung ang iladrab kay nagipatigayo naman nga operation dras mismo sa may BS Aquino Drive kag pinamulta sa ni magkaradakpan kamera obstruction sa dalan no ang mga illegal parking nagaparking sa loading or unloading lane mga kaksyon mapagrab ka man dira kung may personal ikaw dira abing nga mga obligasyones sa kunrikoton nga bigyan katuan wala dagto mga kaksyon amo gito pamatod kay na no one is above the law kay even ka salakyan ka pare dala sa dakop mga kaksyon amo na pala sa tusok dalaga sa traffic Oy, yano aksyon dyan? May regard si Modi si Mama Minia kagtay tuting sa tangob mga pamilya patinyo siling ni Ma'am Alexandra sang Isirak Bacolod. Mayong hapon. Siya ay dulgi ba namon siya sundyan san upan na namon siya makita man? Basi magkumakita kami minulsol gito. Oo. Ambal ko nagkatuin nyo lang ni siya kaya rin naman na di anytime basta po naan lang mama, hindi lang ako magkatuaga kaya wagit ka mo na may masapwan. Gani man. Wala po na. At taga-tangob, ba nga po nandara sa inyo tanana? Sa taga-tangob, regards kit sila. Salin kay Ma'am Alexandra sang Kwan Bla Isirak, ang ato sila counterpart sa FM.
Mamay nga pon gid ga pangita ka mo sa konti, hindi ka mo mangita kay papang Nixon tawam. Daso na siya. Kung may program na siya. Kung may program na sana. Aksyon! Shun! F! Patrol! Ang ayan, no? Uy, temprano. Matiyag ko sa ilo, tanan pamati siya, bro. Gari, ang oras, alas 5:25 pa lang, doon alam. Aksyon, bantayan karon kung ma-develop na ito ng balita. Actually, naligad pa sa simana nga natabo. Mga Biyernes pa siya, bantayan karon drama, update kita karon sa inyo. Kung para ito na Italya, may isa na magkulo kabalay, nga gisulod sa mga armado, nga kalalakinan. Uy! Kag yun parawat, action art, dari sa surad sa Bacolod. Sus! Gin-update pa naton kung anong exact na lugar, anong nga lugar inisa, sino mga biktima, kung anong mga nakuha, anong motibo, kag anong activities sa sila mga persona or may angot, di ba na? Sa tulad atong mga persona, man nga nagsulod sa balay, isang isa ka sikat yung pamilya, so sa barangay Tangog na nakuha ang masobra, 1 ka milyon ka pesos o kung hindi. Gina-develop na natin nila nga balita, bantay sa itong magkasyon karol kung makukita full details with regard sa sinaman nga impormasyon. Magkasyon na tandaan, karon nga po sa pagpauli naman sinyo dira, karon nga pagpaligo kung pagilamos. Gamit kita sa ngabon nga mugid makabuli kung mapahami sa aton nga kutis na mentinar, kagi gidasi ka magulang para ato na madring nga pare. Tagamit na nato nga bon, simple gidamang magkasyon. Mag-Sansom Plus Herbal Soap, kaya Sansom Plus Herbal Soap, ini 100% natural, puro herbal, kapatilo sang kutis, kag safe. Uy, balikin siya kadali. Huwag tumatapos. Karon kulang na sa lapi. Hello. Yan o? Kulang na karon sa lapi. Sige. Kami na sa Plus Herbal Soap para of course sa matara natin nga kunis mga ka-aksyon. Rekta sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Sa sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayo, salamat gid sa Patrol Aksyon John Diaz. Kondisyon siya. Duwas ta pa siya alas 11 karon ng gabi. Magapangalagad kag always gid. Nga nagaserbisyo sa inyo. Duwas lang sa aga. Iya kay may lain siya nga ruta kag lain man nga dedikasyon sa trabaho. Prati ara sa gyapon para sa aton nga mga kaaksyon. Alas 5:26 na. Pagbalik ta karon, maritali na siyang madalag kong balita sa lokal. Atong tutukan. By the way, good afternoon liwat. May lang pag-monitor. Dira sa Barangay Tangob sa Patine family. Kay Mama Menia. Kag kay Tay Tuting. May nga hapon sa inyo. Mayo lang nga pag-monitor. Magabalik kita paggaligad din lamang sini. Makalimutin ka ba? Napamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. On ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:32 na. Sorry, Engineer, nalipat ko duwa galitan ito. May multa lang ko si imo. Si Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, nagamonitor man. Christy Arevalo, niya good PM. Monitor na kami tami ako na sa Valladolid, T.I. Rosing Tugado. Kag Liberty Malapitan, T.Y. Action Art, may hapon man sa imo. Birds, Chua Casabuena, good PM, Action Radio, Bacolod, watching from Riyadh, Saudi Arabia. May mga may mga verses ang padala diri, no, ang isa sa mga ka-action ta, salamat gid. Good afternoon, monitor to your program. Noy Maamod, Action Radio, Bacolod, lantawan yung manda ang overloading tricycle. Gabiyahe Vesta Alegre pati Atubangan, may karga sobra pa na 10 katao. Kumadisgrasya, ambot lang. Na LTO, bitaw. Di nagabo kay siling ni Noy Maamod. Kuno dala sa may area sang Juan Iniho gabiyahe sa Vista Alegre. Kamo na inyo na lookout. Mga barangay official, abikiti mga tatao nyo nang ginakarga ho. Mary Jane Saludares, good afternoon. Tricycle gabiyahe Vista Alegre, overloading permi ang mga driver kapawala lang. Hulato naman nila madisgrasya na ara nyo. Mary Grace Eugenio Fermin, good afternoon. Chuna Perez, maing hapon, ara sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kita no, sa pagmonitor. Paring Ed Lumugdang, kagtanan ng mga Eagles. Direk sa Bacolod, kag Negros, lakip na Oriental. Sa Canlaon, good afternoon sa inyo. Ay paring Ken kag Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan, good afternoon man. Sa iluwan ko lang very quickly ang mga balita na with action. Eric Magbanwa, mga balita gikan sa Bacolod City Police Office.
Antes naton na sa liwanag dugay ang pagbalik sang report sang patrol lakip na ang mga report pagid nga madulong karon ni aksyon Dale Salazar. Police reports. Action Eric, maying hapon, please come in. Action Art, may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office, 161,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover sa 5 ka bypass operation ginpatigayon sa Bacolod PNP sa 5 man ka lugar diri sa masyudad sa Bacolod sa din 6 ka may persona ang natigayon nga maaresto. Una nga bypass operation Action Art ginpatigayon alas 7:30 kagabi dira sa may Purok Malipayon, Barangay 35 sa dinadakpan diri ang street level target nga subject man sa bypass operation nga si Ricky Solomon, 36 anyos, kag pumuruyo sa Purok Malipayon, Barangay 35, 15,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover kay Ricky Solomon matapos na aresto ni Police Major Jubel Cedel Hepe sa Police Station number 1. Alas 9 man kagabi sa Purok Saturn, Phase 6B, Barangay Handumanan, nadakpan man ni Police Captain Armelin Vargas, Hepe sa Police Station number 10, ang subject sa bypass operation nga si Joey Bitunga, 21 anyos soltero, kag pumuruyo man sa nasambit nga lugar, kag ginakabig nga high value target sa Police Station number 10. 8,000 pesos kabili sa Cebu ang natagayon nga ma-recover kay Bitunga. Alas 9:10 kagabi, sa Zone 2, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, nadakpan man ang subject ng bypass operation sa Police Station number 5. Sa pamunguna ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang subject nga si Jesse de la Cruz, 47 anyos soltero, kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar, 55,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover kay de la Cruz. Alas 10 man kagabi Action Art, sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, bypass operation, ginpatigayon man ni Police Lieutenant Colonel Lebe Panggi, ang officer in charge sa Police Station number 3 nga nagresulta man sa pag-aresto sang subject nga si Alex Tornilla nga ginakabig street level target sa Police Station number 3. 20,000 pesos kabilis sa Cebu ang na-recover naman kay Tornilla. Kagkaina sa Kagawon Action Art, Marso 3, alas 3:30 sa Jupiter Street, Hillside sa Division, Barangay Masilingan, nadakpan man sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP led by Police Colonel Henry Biñas, Bacolod City Director, ang subject sang bypass operation nga si Arkiel Julian, 21 anyos, kag ang iya sini nga utod nga si Ariel Julian, 44 anyos soltero, kag nakabig street level target nga lunsay pamuluyo sa Barangay Mansilingan, 63,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod PNP. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat gid Action Eric Magbanwa, mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby sa mga report yun aksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Sa iluhan ta sa gilayon para makapahuway pa siya kay may obligasyon pa na karon man dugay-dugay. Alas 5:37 na lakip man ang pagbalik karon na balita sang patrol. Sa dili gid lang madugay ara na siya. Kantuan ta si Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall nga mga balita. Action Radio City Hall Report. Action Dale, good afternoon, please come in. Action Art sa Webes nga adlaw Marso 5 magapatigayon ng komitiba ni City Councilor RJ Baribara sa public hearing hawak ni sa joint project or joint venture contract sa tunga sa Bacolod City Water District ag Prime Water Action Art. Susunod diri kay Attorney Baribara last tak na last 10 sang aga sa Marso 5 patigayonon ang public hearing sa din iyad sinigin imbitara ang tanan nga mga miyembro sa sangguniang panglungsod ang manang Pasiwa Board of Directors, Pasiwa Employees Union, si Sir Danilo Alcoriza, Chairman sang Courage Negros Action Art, alaman si Father Chris Gonzalez, ang Director sang Social Action Center, ang CPDO Representative, mga punong barangay, kag iban pa. Ginpahayag diri ni Baribara nga pisar action art nga meron sang notice of award nga gin-issue ang management sang Masiwa sa Prime Water. Suno sa iyati talakayon sa gihapon, iya sa gihapon i-pursue ining public hearing sa tunga sang
agreement no sa between Basiwa kag Prime Water bangod sunod siya ti public interest ining issue sang tubig sunod diri kay Attorney Baribara Action Arda. Sunod diri sa konsehal sa public hearing dira may baluan kag luyag sa pamangkot kung saan o bala magasugod ining contract no sang Basiwa kag Prime Water kag ang ang matabo sa operation sang Basiwa kag kaundana sang terms of reference. Aling paliyaga ni City Councilor Archie Baribara. Notice of award nila. Oo. Prime Water ti balanon ta lang kung anong ilang mga terms of reference nila anong impact sa aton nga consumers. Bali may notice of award ng gidagali attorney nga ang Prime Water na gidagali. Oo. Sinong gina-expect naton nga mag-attend, attorney? Nagpadala general public kag media kag Basiwa tanan nga mga water nga mga consumers. Consumer groups. Oo. Pero attorney, valid pa ni ang public hearing since na may notice of award naman siya? Ay take part niya sa aton nga kuan at sa aton nga accountability naton sa tawo. No, this is this is a matter of public interest ng tubig. Masunod na batihan ng Chairman sa Committee on Energy, si City Councilor Archie Baribara. Balita ikan sa Bacolod City Government Center ang Action Nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos, salamat gid Aksyon Dale Salazar, Jocelyn Calaman, may hapon Action Art, Valencia Kenneth, may hapon kuno kag mayo lang pag-monitor. Sige salamat gid sa inyo padayon ng pag-monitor mamahaw ta, okay basta pamahaw ay problema. Araman si Ronelo Oniate, monitor lang di Barangay 1 Isabela Negros Occidental, Heaven, Maria Los Grijaldo Makunat, Ien Biliesa Magbanwa, Gwen Darlene, good PM sir, mga ayo ko tani bulig. Shout out sa taxi nga nagdulong sa SM 20 minutes ago. May nabilin nga wallet nga brown, nagaunod sang importante nga ID, kag lapit 2K nga kwarta. Salamat gid sir, importante gid ang kwarta. Nga nawigit sa taxi palihog kontak sa 0947-469-9691. Madamo gid nga salamat may hapon. Okay, basi may taxi driver dahang na bilin bala sa inyo daang wallet pwede naman idulong diri sa Action Radio kay kami nilang ma-facilitate uli sa tagiya. Kung sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group to siya nakasakay, way gito problema, babalik gito. Christy Arevalo, good PM. Monitor na kami, tamiawgid sa Valladolid, CTI Rosing, Tugado kag Liberty, Malapitan. Birds, Chua, Casabuena, good PM. Nabasa ko na nigali kayo na, no? Ayos, ang iban si Manilo Kias, may hapon, salamat gid. Ang iban karon naman, dugay-dugay, alas 5:42. Life Extension.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:46. Iling na oras ka Naipalak na malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa Radio Philippine Standard Time, alas 5:50. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Last and final stretch sa Action Reports Afternoon Edition. Sa gihapon, sa ngalan ni Action na Marlon Hinovia, ang regular anchorman. Ako naman Action Artay Hupon. Standby na sa pagpanumbalik nga report sa patrol with Action John Diaz. Ang naging agaw pa di padala sa ilang mga mensahe o tinguan tagini karon na nga mabasa pagi sa Facebook Live sa chatroom. Ang yung ginapadala pero kundi ko malabutan pasensya gid kay time ta limitado lang. Sa Action Firing Line karon ginagdataman kamo sa madalag ko mabalita with Action na Brian Moden. Mga balita na pwede kung mga mensahe nyo pwede nyo man tumingagaw. Jose Mongcal Torilla, Mary Lo Catinoy, salamat man sa pag-monitor. Alas 5:52 na, sige, kaya nalon sa guys, nga bye pare, bye man si imo, ano kayong tiyempo, tabi doon ginamuhunos lang, di taman ni makuanhon, di taman ni pagustuhan lang aton sininga panahon, okay, may mga masunod pa nga programa. Standby kayong patrol, dugay-dugay, kuhaon ta sa pinaka-latest nila, ay sa way pa makahibalo, nagligad na balita naman actually, no, may anak man ninasang ang multabla kumadakpan kamo. Kapin pagid ang inyo violation, obstruction, kag illegal parking. Hindi nyo pagbaliwalaon palihoga kay disgrasya gid in kaso kibot kamo kung hinali gani nga magkaradakpan kamo da. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dapat nga sunod na lang kita kung anong kasuguan. No, dapat mangin mahinalungon kita kin kaso gani magkaradakpan kamo ti kalamay gid. Ginawa nyo na gani kalikaw, ginawa nyo na gani pangita ang iban ka pinanghulam pagod itugong lang gasolina, itugong lang para sa inyo motorsiklo, mabot pang tiyempo yan nga madakpan ka mo na kung illegal parking sus kalamay. Amo na nga please, sunod na lang. Ma-practice kita balamat naton mismo kuan ang kaugalingon ta. No, kita mismo na lang edukar sang kaugalingon ta para nga sa ulihiwa ay basulay. Ina mga claim nga ting iba na gani mariglo man lang nila. Ting istorya na lang na iha.
Ang importante nga kumplituhon ta number 1, mga papilis ang aton mga motorsiklo, mga tricycle. Number 2, kinanglan gid nga sunod sa kung ano nakasaad sa kasuguan. Ayos, para wala na sang problema pa. Balikan tang patrol sa ila sinina tipon nga mabalita karon iyang hapon. Patrol reports. With Action John Diaz, once again, Action John. So na art kompirmado isa gitman kapuloy-an gilehong gisulod sang mga armado nga mga kalalakinan. Uy, Pag narakawat diri mga sulusobra man 200,000 ka pesos nga balor sa mga kagamitan Action Art, no? Ining lugar temporaryo nang gintago sa nga mga pulis ang exact gate nga location. Tuyo gilamang diri nila nga liwat lay pa-aware ang publiko. At ari naman ni may-ara naman motos nga kaangay sini. Kakutariin ining armado nga mga persona sakay inibla sa isa naman ka pribado nga salakyan gate SUV ang inisal. Nga na-record ako nakuwabi nga impormasyon sa aton nga mga kapulisan. Actually, yung lugar niya ako ng puloy-an, yung sunod compound din isa. Nasa sulod sa compound, may 3 lang ka mga balay-balay dira. okay. Kaya kay kundi nag-tinergid mismo, ining tagiya sa sining nga mga puloy-an. Ito man nag-strike kung digdugit ang ginsulod sa mga armado nga mga suspetsado. Nasalido mga 5 ka mga lalaki. Sus. May bit-bit nga armas Action Art. Uy, Ang mga nakawat rin na sulod sa nga balayo, dumudamo ni Mary daring isa ka TV, nagabalor 55,000 pesos. May dako cellphone. nga TV. Ha? Silingkod dako nga TV na. TV ba? 55,000, isa ka cellphone, mga 20,000, ining cellphone, may iPad man, nga 70,000 pesos, may cellphone, pagkatiris ang tagiya, daraman sa pulian, nga nagadangat 45,000 pesos, may gitara, acoustic, electric bra, nga mahal-mahal manin, mga 40,000 pesos man, may speaker, yung malalon yung speaker, nga nagadangat 25,000 pesos, Grabe. may mga AirPods dring nga 10,000 pesos, may bike shoes dring nga 22,000 ka pesos, may helmet nga nagadangat mga 50,000 ka pesos, may backpack, may mga school supplies, sling bag, nga tanani ko ni Sipisipon mga 20,000 ka pesos ang balor, wala pa tara nalabot Action Art at mga nadali, bala nga mga cards, credit cards, mga ATM, business receipts, mga checkbooks digto, nag-ibang nga may importante nga mga dokumento, meron man itong may laptop, pagkigani mo nga mga 48,000 ka pesos ang balor, may bang nga 2,000 ka pesos, may mga documents sila nga deed of sale, may 2 ka unit digits ang gasolet, bala nga 2,000 pesos ang bili, kag may 2 ka mga toolbox, I think mga estimated by the police, mga 10,000 ka pesos man ang sini. Di inigili mga persona, gina-check nila subong kung ini konektado, tubla. Kay kung ang paglaragway sa mga kapulisan, sa mga spetsado nga nakita nila, bagi naman sa CCTV camera, nga nakuha dito sa lugar gid mismo, ang identity, ang character, ang body physique, but silingon ang panglawason, do para pareho gid. Sa tubalang dito man na dakpan, other mga nagsulod man, puloy-an na tuloy ni Dr. Carlitos Orolas, era sa barangay Tangob. Naginagay nila kay ang modus aksyonan pare-pareho man. Hindi ba na-confirm sa aton nga mga kapulisan kung sila gidman ina, pero sila ang liwat nga nagapanumdom sa mga aton nga mga kaaksyon nga dapat maghalong kidkal sa tion sa nga mo sini nga mga tabo, especially kung may magsulod sa puloy-an abing armado, ang kit diri sa pulis, mas ayo pa nga hindi na laging magulang o kundi abi dira palak-palak gamito ng cellphone para magtawag sa pinakarapit nga pulis kamo ni magpangayo sa bulig kaya ang matabo diri kung makitaan nga sila abi kang ma-identify nila ang mga suspetsado kag sila man nakitaan sa suspetsado nga nakakita marabi sila abot sila worst comes to worst possible lupangon man sila kung may mga abit-bit nga armas. Kung panumdom diri sa aton nga mga kapulisan di magalong gig sa tion sa kagabiyon di pamukmuog sa tulog i-make sure nga ang tanandra nga posible entrance kon exit na sinadaan sang maayo gabat sa gunman ang palibot Action Art. Ang kabugusan nga detalye karon ang lugar kung saan ini nagluntad ini nga pagpangawat sa isa kapulian ganogid ang natabo diri pagpayag sang police concerned pati sa ato makaksyon diri sa Gapon sa News and Public Affairs Program sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat gid Patrol Action John Diaz. Grabe na ning modos. Oy, nano ini?
Sa aton kapulisan sa Bacolod City Police Office, sir, ano may nagalagaw na gidya, hindi na gidya husto. Kabatan niya sakay sa nakyan, piliton o kung sudlon pang balay mo, bo. Sa kasubo man nga pagkaimtang magamuni. Di kung ikaw sa balay abi nga nag-i-star, amo na suggestion ko, hindi na lang mag-ios tuod, amo na ang ambag pulis, puwala kan lang eh. Mano ka, mahulag ka pa, armado na sila iya. O, bisan may armas ka pa kung huwag ka preparar, tilaban ka gid sa disgrasya. Grabe, maningaw pisyo inyo man, pahapos ng gilang yahaw. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos, hindi ko malabutan, pasensya gid nga mga minsang nagsulod ka nung nagabi. Why not a time, there is sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ngalan sa inyong regular anchorman Action Marlon Hinovia. Pero antes kita magdatakop karon nga gabi, karon nga hapon, diri kita nay. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaaksyonan kung sino man nakakita sang itom nga wallet nga ginapanagihan ni Ireneo Alonsagay sa barangay Punta Taytay paliog lang uli sa Aksyon Radio kaya tututanan nga mga ID cards, driver's license, SSL sa PhilHealth kagiban pa ihapit lang sa kay Alma Alonsagay sa Kudak Philippines idalom sa Plaza Mart o kung magtawag sa 7044154. Pwede man sa 0907-227-8247. Ang nadula ini kahapon nga daw. Nagapa-aksyon, Ireneo Alonsagay. Ipa-action mo. With action, JM Baikin sa technical side. Back up man natin, no? Si Action Well Pinilan. Ako naman, Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!